Bombo Business News. Nagpaandam ang Department of Agriculture sa posible nga pagtimbok sa presyo sa imported products kung magdugay pa ang gyera sa Middle East. Pareho man ini sa sentimento sa mga ekonomista kag mga grupo sang local farmers. Kasunod din sa reports nga sirada ng Strait of Hormuz nga isa sa pinaka-critical nga area sa kalibutan kung sa di nagaagi ang 1/5 sang langis nga ginakonsumo sang kalibutan. Suno kay Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. kung basehan ang nauna nga mga eksperyensya sang pungsod magasaka ang presyo sang langis sa kada may disruption sa mga strait. Maapektuhan sini ang petroleum-based fertilizers, ang freight costs kag ang gatong nga among nagapaandar sa makina nga ginagamit sa mga mangunguma kag mga manug pangisda. Magluwas diri suno kay Laurel dungan pa ini sa tiempo kung sa diin isa man sa pagpanghangkat sa mga producers ang pag-stabilize ang kadamuon sang produkto bangod sang tuman ka init nga tiempo. Bangod sa mataas nga bunker fuel costs, magasaka man ang shipping rates kag makaapekto sa iban nga imports pati na sa presyo sang tinapay, poultry kag pork kag mas mabudlayan ang gobyerno sa pagtapna sa food inflation. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ini nga exchange rate ginbase sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa BAP kag Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Magabalik ang transaksyon sa bungaga sa ato ng latest nga reference rate. 58 pesos and 44 centavos ang baylo sing US dollar, 7 pesos and 43 centavos sa Hong Kong dollar, 45 pesos and 63 centavos ang baylo sang Singapore dollar, 15 pesos and 73 centavos sa Saudi Riyal kag 68 pesos and 31 centavos ang baylo sang euro.